Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari natin nga mga top stories of the day. Today's March 14, 2025, Biyernes nga adlaw. Isa ka prayer vigil ang ginaplano sa mga supporters ni Anay Presidente Duterte subong nga gabi sa BCGC. 381,000 ka mga learners sa Western Visayas nag-shift sa learning mode bangod sa mainit nga panahon. Panaad sa Negros Festival 2025, preparado na. Lineman nga na kuryente sa Silay, luwas na sa Katalagman. Kag sa Good Vibes, White Sand Beach Resort aton kadtuan sa tripping ni Ruming. Kag kinalahon ang mag-ulutod nga football players sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Paabot man sa mga kahiwatan. Ginpatigayo na kaina ang final coordination meeting upod sa nagkalain-lain nga mga ahensya kag committees para sa 29th Panaad sa Negros Festival. Pila sa nalakip nga nagtambong ang katapos ng Philippine National Police, disaster teams kag iban pa. Suno sa kay Charina Magallanes Tan, ang festival director, ang Pinoy Big Brother Big 4 last season, upod sa ASAP ang palaabuton sa Kapamilya Caravan sa Marso 29. Dugang pa niya, mag-perform gikan sa ASAP ang Musanday, Martin Rivera, Jaja Padilla, Angeline Quinto kag Regine Velasquez. Ini ang pinakaunang ngatiun nga mag-perform ang ASAP sa Guas ng studio suno sa ABS-CBN. Mag-perform man ang parokya ni Edgar sa Domingo suno sa kay Magallanes Tan. Damlag pa, gin-announce na sa Panaad sa Negros nga mayaraman sang celebrities nga sanday Janela Salvador, Lico Blanco kag Moira nga mag-perform. Marso 24, magabukas ang Panaad sa Negros Festival kag magalawig tubtub Marso 30. According to ABS-CBN management, this is the first time that ASAP will be out of the studio. First time kay although ang performers ta sa ASAP are Martin Rivera, Jaja Padilla, Angeline Quinto and Regine Velasquez. So although previously naga-perform ni sila outside ABS-CBN, but sa ila lang yan but not as ASAP. Oo. So, amo nang hamba nila pag meeting naman last time that this is the first local government unit na festival nga ASAP it ang sa Kapamilya Caravan. Sa number 9, mas barato nga utan kag seafood pwede mabakal sa digital platform. Kabahay na ang Bacolod LGU sa mga naging partners ang Agro Digital PH, isa ka digital platform nga nagatuyo magbulig sa mga local farmers para mapabasko ang ilang produksyon kag mapaayo ang ilang income. Resulta sini ang ginapabot nga pagdubos ang presyo sang utan kag iban pa nga agri-fishery products sa mga merkado. Patag ni Councilor Thady Saison, pamuno sa Committee on Agriculture sa Konseho, nga paagi sa digital platform, hindi na kinahanglan pa ang middleman bangod sa ranga malabot sa mga mangungubang ilang mga produkto direkta na sa merkado. Kahapon ginunsar na sa City Agriculture Office ang Agri-Fishery Digital Platform Program sa Gaisano Grand City Central Mall Supermarket. Ang digital platform ang kabahin sa mga ginaduso ni Mayor Abby Benitez sa idalom sang Food Security Program para mapasiguro ang dekalidad nga produkto sa mga local farmers nga mabakal sa masarangan nga presyo. Ang ato na di is of course to avoid the middleman para mabarato ang produkto at the same time mas dako ang inansya nila. May storage na nga need para sa... So far sa buti wala pa, sila lang na anay. Kay kuan man mo ang may ara ta gina-develop, may ara ta order nga storage nga salakyan which can only accommodate so much galing pero at least for a start no ginatilawan ta pa lang ni. Iya gini idea of course ni Mayor Albi Benitez. Sa number 8, Bacolod Chicken o kon Bacolod Inasal Festival igaidog sa bulan sang Abril.
Kada bulan sang Mayo ginasaulog ang Bacolod Chicken Inasal Festival sang syudad. Ugaling bangod sang nagahilapit nga piniliay, igaduso ni Councilor Jason Villarosa ang pagligwat sang ordinansa agud ma-reschedule ang tuigan nga kahiwatan sa bulan sang Abril. Ang festival ang kabahin sa mga nagahatag dugang atraksyon sa syudad kag nagpasanyog sang turismo. Nalakip sa mga highlights sang ang okasyon ang longest grilling sang inasal nga manok, Hook Fest kag Music Festival. Ang Bacolod LGU ang nagpain sa 1 milyon ka pesos nga pondo para sa pagsaulog sang tuigan nga kahiwatan. I think election week na under the ordinance, it will be celebrated during the month of May. So may amendment to nga i-move siya on an earlier date, mga April, last week of April. Siguro if mahingagaw ni Councilor Salya and yours truly ang proper paperworks and pagstorya sa mga organizers. Sa number 7, Interfaith prayer kag Peace Covenant signing agit patigayon sang kahapon nga adlaw sa Banwa sang Calatrava. Webes ang hapon sa nagpatigayon sang Interfaith prayer kag Peace Covenant signing ang tanan nga aspiring candidates para sa national kag local elections sa Menchaca Park sa Banwa sang Calatrava. Ginpangunahan sang hepe sang Calatrava PNP si Police Major Wilfredo Benoman Jr., kaupod si NOCPO Provincial Director Police Colonel Reynerio de Chavez, Colonel Arnel Calawagan, ang Battalion Commander sa 79th IB, mga tiglawas sa nagkalain ng mga simbahan kag mga kandidato ang among aktibidad. Tuyo sini nga makuha ang commitment sang tagsa-tagsa para sa isa ka malinong nga piniliay. Ang Banwa sang Calatrava ang isa sa mga lugar sa Negros Occidental nga napaydalom sa orange category o kung mayara sang serious threat gikan sa communist terrorist group. Sa number 6, Lineman nga nagkuryente sa Silay City ang sa karon luwas na sa katalagman. Nalipungan ang isa ka lineman sa Negros Power matapos makuryente samtang may ginakayo sa poste sa Silay City kainasang aga. Sa impormasyon gikan sa power utility firm, maayo lang kay naka-harness ang among lineman gani wala siya mahulog sa dalan. Wala man siya napilas kag wala man siya napaso. Pero gindala siya sa ospital para malantaw sang doktor kag sa karon yara na sa estable nga kondisyon. Sa number 5, 50 million pesos nga pondo gintalana para sa isa ka pedestrian mall nga plano itukod sa reclamation area sa Bacolod City. Magluwas sa iconic chicken inasal sa Bacolod, luyag sa syudad nga ma-highlight ang mga ginapabugal nga produkto sa probinsya sa ginaplano nga pedestrian mall. Ang pedestrian mall ang makitaan sa pila ka mga lugar sa abroad. Galuyag ni Mayor Abdi Benitez nga mapahamtang sa Father Ferrero Street agud matagaan oportunidad ang mga local producers ilabi na ang mga tenants sa Manukan. Ang Bacolod LGU ang nagpain sa kapin 50 milyones pesos gikan sa loan agreement sa tuyo nga makatukod sa isa ka permanente nga atraksyon sa reclamation area. Kabahin sang plano ang pagtukod sa isa ka dome kag dugang nga mga stall sa kilid sang dalan. Gidugang sa alkalde nga mahimo ang magaserbe man nga ang gipasiradaan nga dalan para sa night market kundi insarang matagaan sa oportunidad ang mga ambulant vendors sa reclamation area. Sa number 4, formal charges ang ipasaka na batok sa isa ka empleyado sang CDRRMO nga ginaligar nagpalapaw sa produkto petrolyo. Ginserbi na sa City Legal Office ang administrative case batok sa babae nga regular employee sa Bacolod DRRMO nga ginatudlo responsable sa pagpalapaw sa supply sa produkto petrolyo. Ginpahayag ni Secretary to the Mayor Jose Martigo, miyara sa nakitaan nga grounds ang CLO para mapasaka ang kaso nga dishonesty, grave misconduct ag conduct prejudicial to the best interest of service batok sa empleyada. Nagwa sa investigasyon sa CLO nga halos may napulo ka beses nga nagpa-deliver sang gatong ang regular employee sa iya balay. Mismo ang mga staff nga amuman nga nagdulong sang supply sang gatong sa iya nga balay kag sa iya nga utod ang nanugid angot sa amo nga modus. Ang isa ka sa mga witnesses nag-confirm na he was instructed by the respondent to get gasoline
at the DRRMO and deliver it to their house. Na kag sa house man sang iyang utod. Pila ka liters daw. Bali ang ginakwa bali slip. Sa number 3, tubtob sa karon parayo ng pagpangita sang dugang nga mga evacuation centers nga sarang magamit inkaso. Ipasaka sa alert level 4 ang Bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, ila sa karon niya ginapatod sa mga local government units kung pilagid ang kapasidad sa mga evacuation center nga ila na-identify. Ini para ila mahibaluan kung pilagid ang kulang sa ila nga paghinunanon sa mga LGU nga apektado sini lamang mga 90% sa mga iga-evacuate sa idalom sa alert level 4 magadiretso sa mga evacuation center o kung wala sang may matiniran nga iban pa. Sa Himamaylan City, magluwas sa Tent City, may proposal man nga isapagid ka Tent City ang tukuron, pero ini ang gina-workout pa suno sa kay Sermeno, ang Silay City, San Carlos City, Bago City, Pontevedra, ang nalakip man sa mga lugar nga ginapaabot magabaton siyang apektado sa Bulkan Kanlaon. Samtang nag-abot na ang 700 kasako sang bugas nga gikan sa pondo sang OCD para sa mga apektado nga LGU. Suno kay Sermeno, inyang ila nga i-deliver sa La Carlota, La Castellana, kag Canlaon City. May mga LGUs na nag-offer bala sa for example sa Silay, sa San Carlos. Ang ginapang bala nato to yung pang delivera nato sa mga tents, kaya mo na mga possible pa natin na paubrahan. Maging the additional nga evacuation sites. So Bago City, may 100 kita yung padala dito. Pontevedra, sama na aton ng mga ikuton So, priority. So, gina-determine pagyapon up until now, sir. Sa number 2, dalasang mataas nga heat index mosobra sa 381,000 ka mga learners sa Western Visayas ang apektado sa pag-suspend sang face-to-face classes. Sunod sa kay Hernani Esculiar, ang spokesperson sa Department of Education Western Visayas, may 458 ka mga eskwelahan sa Bilogarion 6 sang Marso 3 tubtob 7 ay nagsuspend sang face-to-face learning kag nag-shift sa self-learning module. 93 naman ang nag-hybrid o kung nag-online kag nag-self-learning mode, kag 101 naman ang nag-shift sa dynamic learning program o kung nag-online man kag nag-module santo sa kinahanglanon sa mga estudyante. Sa probinsya, nalakip na diri ang mga eskwelahan sa Bacolod, Himamaylan, Kabangkalan, Negros Occidental kag Silay City Division. Wala pa man sila sa may nabaton nga report nga nagmasakit nga estudyante may kangtanan sa kainiton sang panahon. Subong nga hapon yara sa 36 degrees Celsius ang heat index sa Negros Occidental sa datos sang La Granja Agromet Station. Samtang sa Abril 14 kag 15 ang end of school year rights kag sa Abril 16 na magasugod ang school break. Wala pa sang bago nga school calendar para sa 2025 to 2026 pero base sa DepEd Order 9 Series of 2024, June 16 natala na ang pagbukas ng klase pero ginaklaro ni eskulyar sarang pa ini mabago. Nag-affect lang ini siya sa mga number of learners naton. May ara iban nga ang LGU nag-declare lang for a day or two, so balik naman sila dayon. But because nga may kabataan kita nga ina sila sang affected during the week. But it doesn't mean mama entire week ining 381,000 naka-EDM, but rather portion lang sila. Ang data nga gina-relay ko sa inyo subong ma'am, base na siya sa extreme heat index naton and suspension sang in-person class based sa guidance ang aton sini nga mga local chief executives. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka prayer vigil ang ginaplano sa mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte subong kagabi sa may Bacolod City Government Center grounds.
Ginpasapasahan sa social media ang ini nga poster nga nagasiling nga ginapanawagan ang tanan nga mga supporters ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa Bacolod City nga makigbahin sa isa ka prayer vigil subong nga Biyernes, Marso 14, alas 7 sang gabi. Sang Martes ang gabi, isa ka adlaw matapos ang pag-aresto sa Anay Presidente, nagtililipon ang mga supporters ng Anay Presidente sa BCGC grounds. Karon las 9 naman sang gabi, Philippine time, si former President Duterte nga suspect sa kaso nga murder qualified as a crime against humanity ang magatubang sa pre-trial chamber sang International Criminal Court. Sa iya initial appearance hearing, ang judges maga-verify sang iya nga identity. Ipahibaluon man siya sang iya nga charges batok sa iya. Kag ang iya kinamatarong sa idalom sang ICC Rome Statute. Kagyaring pang pabalo namon niya pang pag-good vibes, sininga weekend. May white sand nga beach front. Matinaw ang tubig sa baybay. Kag, barato lang. Ini ang present sa Sininga Beach Resort nga ato naman dagawan buwas sa tripping ni Ruming at 9 a.m. Kag, apat sila ka mga mag-ulutod nga naghahampang sang football. Ang ila ka magulangan nga babae, upod sa ila ka pakaisa ang bag-ulang nagkampiyon sa futsal tournament sa Western Visayas Regional Athletic Meet sa Antique. Aton sila nga kilalahon sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m. Shout out anay sa aton nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Jubea Yap Janala aton suki kada hapon. Maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon si Emo Choy Ruming Subaldo. Thank you ma'am. Si RM Lapore maayong gabi watching from New Zealand. Mayong gabi sa imo sir. Si JO o kung JQ Lapore maayong hapon may idol Ruming watching from New Zealand halong kamo permi. Thank you gid sa lantaw sa Digicast Negros. Si Lloyd Navales maayong hapon ka Digicast Ruming Subaldo, happy weekend and happy ride. Wow. Si Lindol Sunyo, maayong hapon Negros. Si Romel Mahilom Galyo, maayong hapon Digicast Negros. Si Dennis Bautro Carbos, maayong hapon Digicast Negros. Si Jemima Danoka, maayong gabi Digicast Negros watching from Japan. Si Melissa Denlos, maayong hapon Digicast Negros watching from Escalante City. Sabay pa boss, batayan natin sa tripping Rubing ang kaladtuan naman, beach naman kay summer na no, para makapabuhin sa aton stress. Ka-toxic sa social media, kailangan natin mag-relax, anay kadali, no? Base pa lang, gusto nyo kantuan man ang mga lugar. Kagamay itong mga top 10 nga balita sa Isla San Negros, subong adlaw, tub-tub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo, happy weekend!